Protein-enriched copra meal nga kabahin sang Sustainable Livestock Feed Project target nga ipatuman sa Department of Agriculture sa Western Visayas subong nga tuig. Alternatibo nga protein source sa feeds ginalantaw dako nga bulig sa pagpanubo sang presyo sang feeds. Si John Sala nakatuto. Nagasagod sa baboy kag iban pa nga mga livestock si Manong Danilo sa sulod sa 20 na katuig. Sang wala pa ini maapektuhan sang African swine fever, linibo ang ginagastos sini para sa feed sang iya mga baboy. Ang iya gastos ang pwede mabuhinan pinagi sa protein-enriched copra meal o kung PECM nga natala na nga ibaligya sa mga merkado. Ang PECM ang produkto nga himo sa mga nabilin nga parte sang lubi sa coconut oil extraction. Ini ang ginaproseso agud mahimo nga ingredient sa paghimo sang feeds. Kag ini ang ginalantaw sa Department of Agriculture nga solusyon sa mahal nga feed sa merkado. Amo ni siya ang aton nga target nga i-replace sa aton nga soya meal, which is component sang animal feeds. Kung nabalaan naton nga ang soya meal is usually gina-import siya. So mahal or pricey ang soya meal. Kung mapanubo ang presyo sang feeds, dako ang mabulig sini kay Manong Danilo. Ito ang pensyo nga ginabaligya sa merkado. Ang hinabakal namon tag 42, tag pila ng kilo. Target sa Department of Agriculture Region 6 nga makaproduser sang ginabanta 3,000 metric tons ang PECM. Dugang pa ni Mariano, kapartner nilang isa ka kooperatiba nga may ara sang feed mill sa Ibisan, Capiz, nga ambu ang magaproduser sang mga PECM. Magluwas diri, may mga ginakontrata naman ang nasambit nga kooperatiba nga magabulig sa ila para magdugang pa produser sa nasambit nga feeds. Ini siya i-commercialize, ibaligya sa aton nga mga feed millers, kag eventually sa aton nga mga animal raisers. So we are expecting with the presence or availability sang PECM, it will lower down the cost of feeds. Sa tuig 2022, ginlunsar ang nasambit nga programa nga una ginimplementar sa Calabarzon kag Soc-Sargen. Upod kay Hans Disierto, John Sala. 1. Western Visayas.